ikaw ang papilion, ano ang gusto mo? Namiton o kung na may utok? Nami both. Namiton ha, may utok pa. Pagkaon ang inistoryahan tadi ha, batsoy nga may lawas. Magtulutugnaw ang panahon, mag-ulan-ulan. Bisan gani nagatagi ti ang init, kanamit mamatsoy. May mga batsoyan nga okay lang, may namit, kag may pinasahi. Diri sa Tax Batsoy sa barangay Balingasag sa highway lang sang Bago City sa kilid sa Notre Dame, mga isa pa lang kabulan ang batsoyan pero ginaamag katawo. Kay man ang iya batsoy, may lawas o kung may kansi nga upod. Ikaw na ang bahala maglukit. Maglukit sang utok nga isamo mo sa imo nga batsoy. Si Jonathan Tax Perez kasaduan ay nagapanakod sang bulang sa mga bulangan ang nagkatimpla sang batsoy dire. Ila ini nga negosyo sang iya nga mga abyan. Mahilig man siya abi magkaon sang batsoy, kag ginapang tilawan niya ang batsoy sa mga lugar, kag ginapang katuan niya. Hara ko sa may cooking industry. Manong takot ko bulang sa una. Marang takot bulang? Oo. Tika lang po sa Iloilo, ya testing ko sa batsoy. Basta nga sinig ko nga sa uli nga sinig ko maluto ko batsoy nga sa akon panabor. Nga amo ni nga natabo nga nagwa ang tax batsoy. Nga batsoy sa kadamo sa klase pagkaon nga batsoy na pinsaran ta. Kay mabusog ang tawo. Makabulusog nga palamahawon. Oo. Panawag na sa akon, tax, taki. Di mo kasi kasabihin na sa tak, nakatatak. Nga takaw, Wala nang idea, basta panawag na sa kontak. kay basi magtakod bulang. Basta isa bagay. Nagsugod sila sa pagnegosyo sang batsoyan sa barangay Maaw, kag nag-click ini. Makapaubos sila sang tig-isa kagatos kayahong sa kada adlaw. Gani, gindala naman ini nila sa city proper sang Bago. Ginatimpla niya ang batsoy according sa luyag niya nga timplada. Sibuyas Bombay nagahatag sang gamay nga katamis sang sabaw. Kag may lawas para dugang nga pasabor. Mapili ka naman kung gusto mo fresh o kung hard-boiled egg. May pansit, may unod sang baboy, may atay, may sibuyas dahon, may fried garlic, kag chicharon nga siya mismo nagahimo. Kita na, gusto ko dula mayo sang batsuyan, gidi nga gado seryoso, gidi lang batsoy. Ito mo nga ginagad ko nga akong mga amigo, batsoy ito sa Bago. Ano nga natigayon. Sa saan ako manusugod eh? Isang, last month lang, sang 29. Bago lang gini. Mga isa pa lang kabulan. Oh, kamusta so far? Kamusta? Ang karmiro, medyo, hina-hina, kati bago kami. Oo. Sang ulinan okay man. Tawag ka kagto na damo na bisita, damo na customer. Kung baga, ginapasaburan kag ginautihan para makuha ang luyag niya gid nga sabor. Nakaputos na nga daan na plastic sa mga ingredients bilang preparasyon kung magdagsa na ang tawo kun hapon. Wala pa siya makaisa ka bulan sa bag-o niya nga pwesto pero makapaubos na siya sang tag-isa man kagatos kayahong sa kada adlaw. May mga adlaw pa nga, alas 4 pa lang sang hapon, ubos na ang iya nga batsoy. Di nagalit ang idea, butangan ng lawas. Sa ako na mismo, kay wala sang mga batsoy nga mo, tikay ginakwaan nila sang lang utok ang lawas. Oo. Tapos nahaboy na lang. Oo. Kasi kung try ko butang sa yahong, kay para kung may picturean sila nga namin ng tao, nag-click sa tao. Click man. Kay kada serve namon, yan, kakwa sa silbo nga mga picture. Tudra na sikat pagid. Oo, dira pagid nakilala nga ang tax batsoy, may ang super nila ma'am na may lawas. Kagbangod sa may lawas o kung may kansi ang iya nga batsoy. Kada may mag-post sa social media, kadamo sa nagalaway-laway. Gani nagdugang pagid ini sa pag-attract sang iya nga mga customer. Siyempre, hindi kompleto ang batsoy kung wala sang pares nga tinapay. Mapili ka man sang buns, pandesal, o kung Francis. Anong choices? Francis. Francis? Ano Francis? Buta. Kaman tawag sinapay Francis? Aria? Pansal. Palisal. Buns. Buns? Francis tawag. Anong kalaban ang kinorder?
Amo niyo? Francis? Ang tamang Francis. At sa Francis. Sige. Basi French bread, no? Kaya tungkol nga Francis tawag nila. Namit kay Francis. Ang super nga mo ang may lawas, 100 pesos lang. Dalom-dalom na sangyahong, pangduha ka tawo. Pero kung ako, isa lang ya katawo siyempre. May special nga tag 75 pesos, kagang ordinary 60 pesos. Wala ginadalukan ang panakot. Libre kaldo siyempre. Gani next time, mag-road trip ka mo, makalabay ka mo sa may Bago City, pangitaan lang ining tax batchoy. Kamu na husga kun manamit kun hindi. Kaya ko, daw matulugan sang kabusog tapos kaon. Hindi lang matahom nga lugar ang ara sa Negros. Kadamo sang manamit nga pagkaon bisan diin para makumpleto ang paglagaw. Padayon kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo ang iniang Tripping ni Ruming.